Iloilo City Mayor Jerry Treñas ginhangkat ang mga nagdaog nga barangay kag SK officials nga magpaidalom sa drug test. Anti-illegal drugs operation sa kabarangayan hugot nga ipatuman. Ini ang gitutukan ni John Sala. Antes pa man magpungko sa pwesto, liwat niya ginahangkat ni Mayor Jerry Treñas ang mga nangin madinalagon nga barangay kag SK officials nga magpaidalom sa drug test. Una nangin paig sa Iloilo City Police Office nga may pila ka mga nagdaog sa eleksyon nga ilan na monitor nga konektado sa illegal nga droga. Suno sa alkalde, bangon hindi man mandatory o kung wala sang layi nga nag-require nga magpaidalom sa drug test ang mga nagdaog bilang rekisito antes makapungko sa pwesto, kunta ni delikadesa na lang kuno ini sa mga opisyales nga mangin ehemplo sa ilan na sakupan. Positive siya din, we will have to undergo rehabilitation. And we will report him to the PNP. Pero makaserbisyo mo sa Japan, sir, no? After he is negative. Dugang pa sang alkalde. Waay man ta siling merit, pero balaan mo man, kung nag-cooperar ka din sa City Hall, kundi matapos man ang kooperasyon namon sa inyo. 2020 sang gindeklara bilang drug cleared ang Barangay Veterans Village kay isa man sadto sa ginatutukan sang otoridad. Kag suno sa bagong nga punong barangay, padayon ang ilahugot ka kampanya batok sa illegal nga droga. If diri na matabo, and hopefully hindi na diri matabo, no, isa guro sa tika nga maubra ko is i-undergo taman sa rehab ang aton nga ang nag-positive nga na. Kag hindi taanay pagpapungkuon habang positive pa siya. Dapat kita man mismo kabalo nga malain ini. Kag dapat kita man mismo maging ehemplo sa aton mga pumuluyo. Samtang ginpahayag man sang LGU nga ini ang maga-provide sang test kit sa mga barangay sa mga may luyag magpaidalom sa drug test. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.